pagbisita sa mga patio, pahanugutan na. Senro ginbadoan nga suguro ng pagtinlo sa mga public cemeteries ng syudad. Samtang Mayor Jerry Treñas may panugyan sa DPWH kag contractors angot sa ilang mga proyekto. Nagbando ni si Mayor Jerry Treñas sa City Environment and Natural Resources Office o Consenro ng umpisa ng pagtinlo sa mga public cemetery. Samtang naghihilapit ang Piyesta Minatay o Kunundas, luyag sang alkalde nga mas tempranong preparasyon nga himuon. Nahibaluan, 2 ka tuig man nga nangin limitado ang pagbisita sa mga patio. Kagaron nga nagahalog na ang pagsulundan, ginalauman suno kay Mayor Treñas ang pagdamo sa mga pumuluyo nga magakadto. Instruksyonan ko na si Neil nga sugdan na limpyo ang mga patio. Ang mga pilintahan nga mapintahan pa siguro na kahit usual ta na nga ginaumbra para sa undas, no. Angot sini, ginpabutyag man ni Mayor Treñas nga mangin bukas na ang mga sementeryo para sa maluyag magbisita. Magapahamtang man sang personal ang TMTRO para masiguro nga hindi magpugok ang trapiko sa atubang sa mga public cemetery. Ginpahayag man sang alkalde nga iya na gina-recall ang executive order nga no travel policy sa mga empleyado. Yes, we'll allow it. Open na, no? And I was told I was not able to recall my executive order not allowing travels sa mga employees ta. So I'm recalling that already. Okay. Ano na? Back to normal na. Magapatawag man sang sinapol ang lokal nga panguluhan, kaupod ang Iloilo City Office para sa coordination sang pagpanghanda para sa undas. Ginalauman nga mag-eepekto sa gihapon ang liquor ban sa mga sementeryo, lakip na ang sugal, kag pagdala sang anuman nga sais sang armas o kon patalom. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagalaom si Mayor Jerry Treñas kagilayon mahatagan sang solusyon sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH upod sa contractor ang problema sa Ungka Flyover. Sunod sa alkalde, nakapatawag na siya sang sinapol upod sa DPWH kag sunod amo ang pagpaathag sang ahensya sa Iloilo City Council. Dapat sunod kay Mayor Treñas nga likawan sang DPWH kag sa mga kontraktor ang kaangay nga mga problema para hindi mapurwisyo ang pumuluyo. Napatawag ko na din DPWH, no? And I think City Council will also do the same thing. Ang aton DPWH nag-explicar nga ang flyover go smooth. Amo na nag-ubra sila sang shoring. Ikaduwa ma-inject sang cement concrete para sa dalom para magtigas dalom. I think ang ubraw dapat sa DPWH kag ang aton mga contractors is really to avoid these things, no? Parang hindi na ni masige pa. Nahibaluan, ginpalawig pa ang pagsirado sang Ungka Flyover samtang ginakaayong porsyon nga gintiniran sang tubig kag may nakita nga pag-usmod. While they are going to do the works nga para magkayo, I think DPWH should endeavor to make sure that these things will no longer happen again. Otherwise, huol naman sa pumuluyo. Samtang hindi mabuksan ang flyover, siguro nga magapadayon ang pagpugok sang trapiko bangod sa kadamuon sang nagalabay nga motorista sa Ungka area, ilabi na kung oras sang pagpauli. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.